Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Kalabanan ang nagaginulat sa pag-abot sa ilang mga national IDs. Pero sa Bacolod, may mga IDs na nakitaan sa basurahan sa mall. Nagalain ang buod sa merchandiser nga si Naima Mangundakan sang babato ng iya national ID gikan sa housekeeping personnel sang 888 Chinatown Square Mall kung diin siya nagatrabaho. Inisang mahibaluan nga sa basurahan nakitaan ang iya nga ID nga malawig naman na ginahulat nga mabaton. Upod sa iya national ID ang mga IDs man sang iya himata nga nahaboy sa basurahan sa mall sang November 29. Nakalabot na ini sa igtalopangod sang Philippine Statistics Authority. Ila na ini ginausisa kag ilaman ginahibalo kung paano ini nakalabot sa basurahan sang mall. Masami, ang national ID ang ginadeliver mismo sa balay sang natungdan. Nagligad nga binulan, may ginreport man nga mga national ID nga nakitaan sa basurahan sa Banwa sang Kawayan. Nakigangot naman si punong barangay Herman Bulyo Lasa sa mga nagreklamo nga ID holders nga lunsay mga residente sa barangay 31. Iniagod mapatod kung nanugid ang natabo. I-deliver nila sang sakto ang mga ID kay gimusikan na namon poster mo sang una-una nga pag-apply namon mo. Sila pa na ka tuig nga hulat sang tawo. Na tinuig ito sa sano lang to do 2 years na, 3 years, 2 years na guro no. Pero sakto man ang mga details sa ID nyo ma'am, wala man gupi, wala man guba. Ay sakto, ano sakto gid siya lang. kompleto.